Kapuso na yan naman o National Electrification Administration ginpaboran ang hingyo sa mga alkalde ng Ipaiway ang Plebisito sa Ginaduso nga joint venture agreement o JVA. Pagsulong sa nagpakilala interim official sa CENECO office, isa sa mga basihan sang NEA sa kanselasyon. Yaring balita ang ating gitutuka. Isa ka daw matapos ginpadala sang 6 ka maalkalde sa NEA ang hinyo nga kanselasyon sang Plebisito sa Ginaduso nga JVA sa nga sang CENECO ag Prime Electric Holdings Incorporated. Madasig ini nga ginsabat ni NEA Administrator Antonio Mariano Almeida. Sa NEA Memorandum nga napetsahan July 4, ginpaboran sa NEA nga suspendihon ang Plebisito bangod. Nagapati ini nga may basehan ang claim sa mga alkalde na tuoy sa reklamo. Sa pagboto ka nga isang ginapahayag, nagkaladula nga ngalan kag mga inactive members nga yarang gihapon sa lisahan. Subong man ang pagsulong sa MCO Federation nga ginapangunahan ni Ernie Pineda bilang interim president sa CENECO board nga ginapasuri nagtugas sang gamo sa talatapan sa CENECO. Ginpunto man sang NEA nga counted na ang boto sang Hunyo 24 kag 25. Ang suspension sa Plebisito ang dapat maglapaw sa 7 dias. I am constrained to suspend the referendum for the simple reason that the master list or the voters list, which are the master list of the member consumers, that is not accurate based on the reports of the mayors of the franchise area. I just want to make it clear here, NEA's role in this referendum is just to make sure the sanctity of the voters list is preserved. NEA's primary objective here is to make sure that the voice of the majority will be heard and counted. Ginapanawagan naman ni CENECO Board President Georgette Yap ay paluntad nga may kalinong ang mando sa NEA. Apisar, ginagpirma sa joint venture agreement o po ng PHI, ginpunto ni Yap nga ang CENECO management pati man ang board of directors sini ang nagapabilin nga non-partisan. Kangay isang NEA, nagahulat lang sa mga desisyon sa masobra 192,000 ka-eligible member consumer owners ang ILA Grupo. I-weigh nila kung anong dapat ibala ma-debate kami ito sa board is neutral. So, I'm not complaining man sa yes or no. Ako, may IEC kami sa amon nga mga member consumers sa amon district. Hindi ko magatag-desisyon, but ang amon desisyon is neutral. Una naging pakamalaot sang anti-JVA coalition ang panawagan nga pagsuspende sang Plebisito. Opo, Kiril Gasilio, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.